Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga headlines, sangguniang panglunsod nag-aapilar sa Seneco kag basiwa kag iban pa nga kompanya nga isuspend ang disconnection tubtob katapusan sang tuig. Aray Bacolod Councilor Cesar Distrito nangabay sa madasing nga pagpagwa sa negatibong resulta sa COVID-19 test. Sa mga balita national, 50,000 ka mga cell sites kinahanglan ni patukod para sa mas maayo nga internet connection sa Pilipinas. Clinical trials para sa COVID-19 vaccine pati gayon sa NCR, Calabarzon, kag Cebu. Sa mga balita international, Russia ginumpisa na ang pagpanagtag sang Sputnik 5 COVID-19 vaccine sa mga volunteers. Sa sports, AFC Cup 2020 ginkanselar na bangod sa COVID-19 pandemic. Balita entertainment, mga Filipino celebrities nagpalambot sang pagpanamyaw kay Colleen kag Billy Crawford sila newborn baby. Samtang sa balita espesyal, aton pag-esturahan ang mga nanari-sari nga sahi sang palad. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita o Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Biyernes sa Tiyembre 11, 2020. Ang inyong matag balita. Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon John Diaz kag karon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Las 3 kainas ang kaagahon ang low pressure area kung LPA ang nakitaan 135 kilometros na sidlangan sang Virac, Catanduanes. Ang Visayas ang mangin mahuyang tubtob kasarangan ang uyop sang hangin kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Bacolod kag Bugos nga Negros Occidental ang yara sa minimum temperature nga 24 degrees Celsius kag maximum temperature nga 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak tak na alas 5:45 sang aga kag magatumod tak na alas 6:01 karon sa gabi. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:11. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Diin ang Yes, good morning Aksyon Dorel. Good morning sa tantanan nga mga ka-aksyon. Yes, Action John, it's Friday. Happy Friday. Happy Friday. Yes. Kamustang Friday? Okay Thanks lang. God it's Friday. Thanks okay, God it's good, Friday. Action Pero John. wala ulan, no? Nagulan? Wala, pagkaginaw, wala man. Wala man, Kagapon no? siguro medyo tulo-talithi lang. Feeling ko ka, basta magwa ka, guro, hindi siya na magulan. Yes. Ako daan ang sang ulan, controller. Abi ko ikaw ang diwata ng ulan. Kala, makilatan ta. Delikado. Wag. Yes. Sa aton mga ka-aksyon, yung nag-aupod sa aton subong aga, good morning good sa inyo. And by the way, Action John, may greet lang ko nga Japanese Wow! friend. Arigato gozaimasu. Yes. Birthday niya sa Action John. So, iyang ngalan si Ohayo gozaimasu, Tanjobi o merito, Reiko Kikuchi. Hora. Kame no megumi garamasioni. No, Bongga. Ang bot silingon si Tamba ko, good morning, happy birthday, Reiko Kikuchi. God bless you. Wow, birthday. So, pila na siya? Nakabangga man. Pila na siya? Hindi tayo pagyamba. Basta young pa Hindi siya. siya, young. Yes. Young Young and and wild. beautiful. Girl. Kay girl, of course. Girl. Yes. Abi ko, boy. Kung friend boy dayon. Girl. So girl ni Shakshan dyan. Okay, girl. So ikaw be, practice man be, go. Ano to siya? Hindi ko sa ulan. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. O tanjobi o meditu. Otanjobi morito. Reiko Kikuchi. Trying hard. Yung ngalan si Reiko Kikuchi. Riko Kikuchi. JM Yes. Riko Kikuchi. Yes. Kagang God bless you, Action John. Kame no megumi garamasioni. Garamisiyon. Correct. Perfect. Sige. Yes. Good morning kay Mr. Renan Payong ngayon. Pathy Grace Tembrelia. Good day Aksyon. Good day Alagad. Good day radio station. From Jerly May Yes. Atong Salazar. Ang
lagad radio station action dyan, nag-ano sila sa aton, nag-tap na sila sa aton. okay. Bini, nga aton yung Pinubaan. balita, sumong bati on to say Sa ila, nag-hook up sila. Yes, oo. Good morning kay Perfect. Catherine Herila Emeterio, naglantabay aton nga watch party. Jerley May atong Salazar, good morning. Rita De Leon Catalan, good morning. Bea Jonathan, Sir, good morning. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Nan. Sir Alex Fuentes, Erla Vega, Mers Monsanto Buhay, good morning. Aksyon Jan and Aksyon Dorel. Dito. Si Joseph Pacifico. Joseph Pacifico, good morning. Gamonitor dra sa may office niya kuno sa San Enrique. Kay Taga San Cory, Enrique. Damo to listeners sa San Enrique, no? damo na na-recruit si Dennis action dyan. Congratulations sa iya. Aso siyang i-congratulate, ha? Yes, Piling kidamo. ko dugangan niya na, ang ubrahon to guro si Ganda sa kota. Oo, pwede man. Galing kayo basta isukto niya tablaw. Ano, naging professional fee. Yes. Kay Cory Vidadra sa may Kuwait, nagapamati man. Kay Liza Joy Ilon Amoroso, mayong aga. Jesseline Tiangson, good morning. Action John and Dora watching from Mansilingan. Keep safe everyone. Virginia Ortizo, mayong aga man. God bless. Kay Andrea Huelar, good morning. Always in good health and prosperity. God bless to all people on earth forever. Non. Bongga. Si Sir Edwin Pineda is watching. Yes. Sir Edwin, good morning. Kamusta na, sir? Okay lang siya ko, no? Okay ka lang, sir? Tayo na kami ni Donald Trump. Si Action Boy, kasi si Action Boy na pa Amerika. Yes, true. Oo, nagkita ay sa ni Donald Trump. Oo, diba si Dugay-Dugay pa si pagkabuti ni sa aton sa syudad, i-quarantine pa siya, no? Sige, stand by mga ka-action. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuwa. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kagkaron sa detalye na sa nagapanguna ng mga balita lokal. Nagaapilar ang sangguniang panglungsod sa Bacolod sa Central Negros Electric Cooperative kon Sineco, Bacolod City Water District kon Basiwa, mga telco companies ug iban pang utility company nga isuspend ang disconnection tubtob katapusan sang tuig kasunod sang pagpaidalom sa syudad sang Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon sang SP nga gin-author ni Councilor Simple Distrito kag ginaprobahan sa virtual session sang Konseyo Setyembre 10. Nasaad sa resolusyon nga damlag lang ginpaidalom ang Bacolod sa MACQ nga kalabanan sa mga negosyo ang magasira kag suspendido ang public transportation. Sunod sa konsehal, kung wala sang negosyo ang mga taho nga wala man sang income para magbayad sang ila utilities kag kung mayara man sila sang inogbayad, hindi nila ini mahatag on time bangod wala sang masakyan nga public transportation. Nagalaom si distrito nga makaintyende ang utilities tubtob nga makarecover ang taho. Si Councilor Wilson Gamboa Jr. ang co-author sang amuman mismo nga resolusyon. Nagapagabay si former Bacolod Councilor Cesar Distrito sa Bacolod City Health Office nga hindi pagpadugayan ang pagpagawa sang negatibo nga resulta sa mga persona nga nagpaidalom sa COVID-19 testing. Ini kasunod nga nakabaton si Distrito sa pila ka mensahe kag reklamo angot sa madugay nga pagpagwa sa resulta sa magin swab test. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Distrito iyan ang intindihan nga masako ang Bacolod CHO karon nga pandemic kag una ginapagwa ang positibo nga resulta sang test. Pero suno kay Distrito hindi man kuntani pagpadugayon ang pag-release ng negative result para mangin matawhay ang paminsaron sang gin-test. Ginihemplo ni Distrito nga may mga breadwinner nga gin-test pero hindi kaubra bangod wala pang resulta. Isa sa mga question ni Distrito ang pag-hire sang dugang nga staff sa sini nga trabaho kag pag
usar sang email sa pagpagwa sang resulta sa barangay o kung sumagin paydalom sa swab test. Hindi man saan pagpadugayan ang results ang negative. Kaya nabanan mo, ang aguni o waiting na ginatawag bala action Brian. Yes. Yung gahulat ka kung ano to, kung positive ako, kung negative ako. Number 2, siyempre kung isolate ikaw kag way ka kaibalo sa imo resulta nang ginanggapang labi na kung ikaw pang breadwinner sa imo pamilya. Yes, anong matabo sa imo maka nang hindi ka kapangita sa pangabuhian mo? Anong imo kabataan? Kabahin sang pahayag ni former Bacolod Councilor Cesar Distrito. Samtang ginumpisahan sa syudad sang Bacolod paagi sa Department of Social Services and Development ang paghatag sa mga food packs sa mga pumulyo kahapon nga adlaw, Huwebes. Sunod kay DSSD Head Patsita Tero, unahon nga tagan sang food packs ang mga numbered barangays nga mga transport sector kag mga individual nga nadulaan sang palangitan-an. Dugang pa ni Tero ilatanyag sa mga barangay officials ang pagpanagtag sang food packs sa mga pumuluyo. Pahayag ni Tero kaangay sang food packs nga ginapanagtag sa mga nagliligad nga binulan, makabaton sang bugas, canned goods, kag noodles ang mga benepisyaryo. Sa Bacolod may pila ka barangay kaangay sang barangay 18 ang naghatag man sang ayuda sa ila mismo nga residente. Most likely, kung nakakuha ka sa tunga sigado ka, ikaw ang priority, no? Subong nga nakabalik ka na sa obra mo, kaya ang ibang sato nakabalik mo man sa obra. So, hindi anay sila, no? Unaon gidi anay, ang wala gidi anay obra. Si DSSD Head Pasita Tero. Nagpasalamat ang duha ka grupo sa mga drivers sa syudad sa Bacolod matapos ginpahayag sa Department of Social Services and Development kung DSSD nga sila mangiisa sa mga prioridad nga tagan sa ayuda matapos nga ginpaydalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kung MECQ ang syudad. Ginabi-abi ni Sentrong Samahanang mga Trooper at Operators Negros o kung Estone Secretary General Jesse Ortega ang paghatag ig talupangod sa lokal nga panguluhan sa Bacolod sa kahimtangan sa mga drivers nga gintawag kalakip sa sektor sa Maremedyo General. Ugaling nagalaom si Ortega nga kung maghimo matagan man kuntani ang mga drivers nga tumandok sa iban nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental apang nagatiner sa syudad sang Bacolod. Nagpalabot man sang pagpasalamat ang United Negros Drivers and Operators Center o kon undok sa gobyerno sang syudad sang Bacolod matapos ginsabat ang ila nga panugyan. Samtang nagasalig ang United Negros Drivers and Operators Center kunundok nga sa tion may ligwaton sa guidelines ng Modified Enhanced Community Quarantine o kun MECQ, malakip dari ang pagbalik sa public transportation. Sunod kay undok Secretary General Diego Malacad, bangod nga may mga negosyo nga ginbuksan kung tani may limitado mad nga numero sa mga dipasay nga salakyan nga pasugtan nga magbiyahe. Nagpasalig si Malacad sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod nga magasunod sa mga health protocols sa mga drivers kag operators sa tion nga magbalik na ang biyahe. Nagasuwestyon man si Malacad nga mahimo man sundon ang ad-even scheme sa mga salakyan agud malimitahan ang nagabiyahe. Kag sa dugang nga balita, lokal plano sa syudad sang Talisay Negros Occidental nga magpatukod sa isolation facility agud maakomodar ang mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Suro kay City Administrator Attorney Jonathan Yeldama nga may ginpatigayan na nga negosasyon sa pamilya Montinola nga tag-iya sang propiedad nga ginhamtang sa isa ka buluthuan nga moang plano himuon isolation facility. Dugang pa niya nga ini nga pasilidad ang makabig bilang mini hospital nga may nagakaigong ang kamitan sa pagtatap sa COVID-19 patients. Sa records sa Talisay City Health Office, as of September 9, 2020, 255 na ang confirmed cases, 7 ang napatay, 79 ang naka-recover, kag 169 ang aktibo nga kaso. That is why we will be adding a isolation facility for the city of Talisay. We are under negotiation now sa isa ka elementary school nga ang duta ginapanigayahan sang mga Montinola. So that's one consideration. Kabagin sang pahayag ni Talisay City Administrator Attorney Jonathan Yeldama. Magapatigayon sa duwa ka adlaw nga paghana sa mga local government units sang ikatatlo nga distrito sang Negros Occidental sa kapanisa kagatos nga mga medical kag healthcare frontliners. Ini may kang tanan sa epektibo nga contact tracing sa kaso sang COVID-19 sa mga komunidad. Naisugtan sa mga opisyal sa sining nga distrito ang amo nga tikang sa sinapol nga ginpatigayon sa mga local chief executives kag key members sang local interagency COVID task force. Kaupod sa COVID-19 interagency task force Visayas, Deputy Implementation
Implementer Retired Major General Melquiades Feliciano. Ang 3rd District ang may pinakadamong kaso sa COVID-19 sa mga distrito sa Negros Occidental magluwas sa syudad sa Bacolod. Ang intensive training patigayunon subong Setyembre 11 tubtob 12 sa Victoria City Coliseum. Nangin maayo ang programa kag aksyon na ginahimo sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod kung pag-away sa problema sa COVID-19 ang paghahambalan. Ini ang nangin resulta sa assessment kag evaluation na ginhimo ni COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga personal nagpadulong sa Bacolod sa tung Miyerkules. Suno kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, isa sa nangin basehan ni Galvez sa mga nangin maayo nga pagpatigayon sang siyudad sa nagakaigo nga programa sa contact tracing. Sa piyak nga bahin ginkalipay man ni Bayatan ang natabo nga pagpirmahanay sang Memorandum of Agreement sa tunga sang Bacolod kag DPWH angot sa natala ang pagpatukod sang dugang isolation facilities nga gamiton sang syudad para sa panibago nga home quarantine policy nga ginmando sang national government. Nagapabilin sa quarantine facility ang 58 anyos nga lalaki nga isa ka barangay kagawad sang barangay 1 syudad sang Bacolod matapos nagpositibo sa COVID-19 samtang naka-home quarantine naman ang iyang asawa. Sunod kay punong barangay Cesar Rillos Jr. Agosto 29, 2020 sa nagwa nga positibo sa COVID-19 ang mag-asawa rason nga una gindala sa quarantine facility ang kagawad samtang ginpaidalom sa home quarantine ang 56 anyos nga asawa sa Nibangod nagaantos sa nervous breakdown. Ginpatag ni Rillos nga lunsay asymptomatic ang mag-asawa apang bangod sa ginabatsyag nga sang 56 anyos nga babayi. Nagabay si Rillos nga sa tagpamuno sa Bacolod City Health Office nga sa pulian na gid lamang i-quarantina ang babayi agud mabantayan sang iya pamilya. Ginpayag ni Rillos nga nagapabilin nga lockdown ang pulian sang mag-asawa upod sa miyembro sang iya pamilya. Aksyon Alita Morning Edition. Kag para naman sa complete management Kag sa ato naman nga Aksyon Alita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:28. 50,000 ka mga cell sites kinahanglan ipatukod para sa mas maayong internet connection sa Pilipinas. Samtang clinical trials para sa COVID-19 vaccine patigayunon sa NCR, Calabarzon, kag Cebu. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal pagkarapos gid lamang sini.
Alright, good morning sa liwat, Aksyon Dorel. Good morning sa aton nga mga live viewers nga 1,630,000 ha. Ba, 630,000 ka lang. Good morning sa liwat kay Sir Bia Jonathan Aksyon Jan, katahom sang okay sa upod ko sir. Kasi Ma'am Dorel. Kalay. Ligaya Avito, good morning Aksyon Dorel and Aksyon Jan. Hello to Aksyon Boy. Katahom ko no sang tingog mo. Ay, abi ko ikakatahom Ano ka. na, ma? Hello to Antipara ka na po. Hello to Aksyon Boy Duran, kuno how are you? Ato sa gani ma'am sa may US. Kay kinahanglan ni Donald Trump sa iyang nga advisor. Nagamay si Boy Duran. Kalay. Alam ka lang, ilagamay si Boy Duran, ikaw ilagamay. Or may, dali lang, good morning, gali kay Yvette Yap ha. Yvette Yap, sino na siya? Si Yvette Yap. Ginpag-reach ni Action Boy, all the way from US. Yeah. Basta ito sila? Of the night sila of the night guro. sila, Basi, diba? Tingala ko man kay Yes. Jordan Chavez, good morning nanda sa tanan nga nagapamati sa Aksyon Balita Morning Edition. Ilabi na gid sa gwapa nga si Aksyon Dorel Kabato kag Aksyon John. Wow! Good morning Aksyon John and Aksyon Dorel from Franco Villanueva Osorio. Monitor lang kami diri Barangay Mandalagan and Sir Larry Orcahada, good morning kag gwapa gid kay Aksyon Dorel. Thank you! Thank you gid mga action ha. Thank you gid mga action ha. Yes. Kay Kit Oliver Sase, good morning Action. Good morning Action John kag Dorel, ginagreet ko lang gali. Mga tinaw sa GKT Auto Supply ga pamatigid na sila sa inyo kada adlaw. Thank you. May Yes. greet ka sa mga live da. Wala, okay lang. Kaya Regine Salvador de la Torre, good morning. Gracia Hareta Horvedalia, good morning man. Virgie Cotejo Toledano. Kay Maricel Toga, Michael Hilado, good morning ka Action John, kag Miss Dorel. Basta himaylanon, himamaylan guwapa, gina proven. Oh! Kay Bernadette Lacson, mayong aga. Kay Ernesta Rodillas, good morning John Marirado, good morning. Regards kay Action Brian Mordenco no watching from Baltimore, Maryland. Wow, Ikaw Maryland. naman Action John. Gina Dennis Richard Tiboro, magina ano ka skipan kag gini Aksyon Dorel. Ay, gali, wala ko kita yan. Wala ko makita. Ara siya? Yes, siya? nagamo na siya stretch, ano na mga greetings. Ay, gali, wala ko makita sa iyang stretching. Nato, paano mo na-greet ang stretching? Oh, Ben? gani. Alangan, hello kay Dennis, nag-stretching. Amo na, guro. Oh. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good morning. Good morning, Pretty Dorel and Aksyon John. Monitor from East Homes 1. Keep safe. God bless everyone. Huge Lake Seravan, good morning, Aksyon Dorel and Aksyon John. Padayon kami kapamati from sunrise to sunset. Wow. Sunrise. Hindi na bongga. ano ganun tawag na naton? Sign on to sign off. Sunrise to sunset na. Bongga. God God Pili, bless hasta na Bukod. siya sa balita. Hindi siya. Sa sunset. Sunset na sa stamong. Lowen Reyes, good morning mga bakalodnon. Stay safe and stay home. Ligaya Abito, good morning everyone and to all birthday celebrants today, September 11, especially to my sister Verns sa Unoy and nephew Jude Leonardia. A very happy birthday to you both and with our love and prayers always. Thanks Aksyon Dole and Aksyon John. Keep safe. O sa akong tita man Action John sa Japan. Alam mo siya sa Japan. Japan. Tita Lizelle Gacho Escudero. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Tita, diba? Kaya Lito Dayap, dala sa may punta tayo, good morning. Master Zel, good morning man. Kay Wilson Tejedor, Jade Cornelia, Still Centineo, good morning. Ato sa US si Boy Duran. Akin naman ko siya kundiin. Kay Dimple Mosquera, Action John, pag-greet paliog sa akong sister-in-law, Beauty Mosquera Villaruel. Tagadang, Dungkaan? Silay. Dungkaan Silay. Kay Ernesto Rodillas, good morning. Kaya Ma'am Vanessa Mayo, we're back in Minnesota from Wisconsin. We did TikTok on the top of Mountain Bluff. Bobongga. Action Boy was attending. Trump's Yes, fall na fall mo outfit. Thank you so much. Fall na fall ko na ako na outfit. Anong ginakanda mo? Vanessa Mayo. Ha? Action Boy was attending Trump's conference. Kalain. Siya ni ang ni Trump, Special Envoy sa Philippines. Ay, Wow, bongga. bongga. Siguro sunod sa ambassador. Correct man. Okay, correct man. Kay no? Darlene Desendario, good morning. Dra sa may Sumag, Novis Obaldo, Lilibeth Medriano, Lorna Termil, June RC Brillantes, Novis Oblado. Balik Okay, na ta. sige. Sige, later naman na. Standby mga kakson.
Philippine Standard Time las 7:33 kag karon sa detalye nasang nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginaduso ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. ang pagtukod sa kapin 50,000 ka cell towers nationwide para masiguro ang maayong internet connection sa bisan diin nga lugar sa pungsod. Sunog kay Esperon, ini ang importante para suportahan ang patigayunon nga sang distance o kung pagpatigayon sang distance kag online learning activities sa tanan nga level. Ginasuwestyon ni Esperon nga ang cell towers ang dapat tukuron sa tanan nga burutuan, banwa kag barangay para masiguro ang malapad nga coverage sang internet connection. Sa datos ni Esperon, ang pungsod ang may kapin 19,000 ka mga cell towers. Pila ka mga post sa social media ang nag-viral matapos nga may mga estudyante nga nagasaka sa puno sa atop o kon mataas nga lugar para sa mas maayong internet connection. Pati gayunon ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa pila ka mga area sa Metro Manila, Calabarzon, kag Cebu. Sunod kay Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña, 1,000 ka mga volunteers na nagkalain-lain nga mabarangay nga may mataas nga infections ang magapakigbahin sa trial. Dugang pa ni de la Peña anom ang trial zone sa Metro Manila, isa sa Calabarzon kag isa sa Cebu. Sunod sa National IETF ang makabaton sa vaccine sa idalom sa Solidarity Trial sa World Health Organization nag-recruit sa top 5 tubtob 10 barangays nga may mataas ni COVID-19 cases. Ang clinical trial ang magalawig sang 3 tubtob 6 ka semana. Nadugangan sang 3,821 ka bag-o nga mga kasos o kasang COVID-19 ang pungsod Pilipinas. Bangod sa ni nagdangat na sa 248,947 ang kabilugan nga kaso sang masakit sa pungsod. Ang Metro Manila amo ang pinakadamo nga bag-o nga kaso nga may 2,079, sunod ang Rizal nga may 286, Cavite nga may 174, Laguna nga may 168, Bulacan nga may 142. Sunod sa Department of Health, ini ang nga datos ang gikan sa 105 kag sa 117 ka mga laboratorio nationwide. Gin-report man sang ahensya nga 563 nga dugang recoveries o kon kabugusan nga 186,058 na ang nag-ayos sa balatian. Nagsaka ang death toll sa 4,056 matapos sa dugangan sang 80. Ang pungsod ang may 58,823 ka mga active cases. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga lauman nga may irregularly high number of cases sa COVID-19 sa mabot nga mga inadlaw bagod sa delayed reports tugas ang padanyo pag-improve sa data management sa ahensya. Sunod kay Verriere, gin-requires ang DOH ang tanan nga accredited laboratories isumiter ang address kag phone numbers sa mga persona nga nagpositibo sa COVID-19 umpisa Setyembre 1 agud makabulig sa contact tracing strategies ng gobyerno. Dugang pabangod sa mga requirement ang ginasubmit sa mga laboratorio nga cases ay hindi mag-reflect sa system sa DOH kung hindi paghihatag ang contact information. Pahayag ni Verriere na paslawan ng opisyal sa local government units nga ma-locate ang tanan ng mga persona nga nadala sa contact tracing sa mga nasakupan nila nga lugar. Magaulat ang National Interagency Task Force sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte angod sa panawagan nga kakason ang deployment ban sa mga healthcare workers. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, gintalakay na sa mga opisyal sa National Interagency Task Force ang proposal nga pag-exempt sa mga nurses kag iban pa nga medical workers nga mayaras ang kontrata as of August 2020 pero dapat nga konsultahon ang Presidente. Sunod kay Roque, hindi nila luyag pangunhan ang desisyon ni Duterte. Sa nabaluan ang mga healthcare workers ang may existing employment contracts as of March 8, 2020 nga ginatugutan nga magtrabaho sa abroad. Subong nga simana, ginaduso ni Labor Secretary Sylvester Bello III nga ilakip sa exemption sa ban ng mga nurses kag healthcare workers nga nakaperma na sa kontrakta sa August 2020. Nagumpisa na ang Bureau of Corrections sa Bucor sa pagproseso sa paghilway sa convicted nga si U.S. Marine Joseph Scott Pemberton. Ini matapos nga nabato na sa Bucor halin sa Department of Justice ang kopya sa absolute pardon nga ginhatag ni Presidente Rodrigo Duterte kay Pemberton. Sunod kay Bucor spokesman Gabriel Chaklag, nagapakig-angot na sa karon ang ahensya sa iban pa nga mga ahensya nga imbolbado sa proseso. Una na ang ginpahayag sa immigration authorities sa ila tapuson ng deportation proceedings bato kay Pemberton sa tion nga mahilway ini sa pagkapreso. Si Pemberton ang ginconvict sa kaso nga homicide sa pagpatay sa Filipino transgender woman nga si Jennifer Laude sa 2014.
Ginbawi sang National Telecommunications Commission o NTC ang tanan nga frequency kon channels sang ABS-CBN Corporation. Ini matapos ang duha ka bulan sang ginbasura sang Kongreso ang franchise renewal application sang TV network. Ang pag-recall sang frequency sang radio kag TV stations sang ABS-CBN ang base sa Setyembre 9, 2020 nga desisyon sang NTC. Nasaad sa mando nga ang ABS-CBN ang wala sang legislative franchise para mapadayon ang pag-operate sang ila television kag radio stations nationwide. Gin-revoke man sang NTC ang tanan nga certificates of public convenience nga nagatag sa ABS-CBN sang otoridad nga usaron ang frequencies. Sadtong Mayo 4 sang nag-expire ang prangkisa sang TV network. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa ato mga ka-aksyon nga nabudlayan Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. And we're back. Good morning sa Duwat. Aksyon Dorel, kag aksyon sa aton nga mga ka-aksyon. Darlene, good morning kay Novi Valencia Subaldo. Good AM Aksyon Dorel and Aksyon John. Always naga-monitor. Lilibet Limbaga Medriano. Morning everyone. Watching from Tangob. June Lorna Termel. Good morning Aksyon John and Dorel kay Jesse Termel Jr. June RC Veliantes. Good morning ka-aksyon. Pag-greet ko na si Mama Titing Valencia according kay Ma'am Novi Valencia Subaldo. Edwin Miranda Sr., good morning sa inyong duha ka-aksyon. Di ato asta? Di ka rasta? Kay Elma, na to da Elma Blanca Flor. Okay. Kay Edwin Pineda, sir, good morning. Kay El Spoon, good morning, Miss Dorb. I miss you. Ay, kalain. Ay, kalain. Miss you too, Ara naman sa! Dennis, happy stretching. Agali, ginaskipan nyo lang po, papang dyan. Papang dyan. Papang dyan, kalain sa papang dyan. Kain sa papang Very dyan. old ka balagas kung papang dyan, itawag si mo, di ba? Ganit. Ay, sa mega ko nga tahom, Kenjo Podente. Good morning. Ara siya subong sa Thailand. Francisco Flor, good morning. Maria Luz Graldo Macunat, good morning. Kay Sha Napilda, a blessed morning mga ka-aksyon. Watching live from San Enrique. Good morning lang sa tanan niya taga Pinalsalan kag Corbada Orig. Thank you. God May bless. kurbada peke. May ara action dyan. Kay Ming Corbada. Galiego Gapis, Ma'am Dora, good morning everyday. Gagwapa ka na gid ba? Thank you, Gid Ming. Both thank you, Gid Ming. Good morning sa tanan nga naga-monitor dira sa Banuas ng Isabela. Happy morning sa inyong tanan. Good morning ako no sa ginatamyo ni Aksyon JM Baikin.
Sina? May pinapatamyaw siya. Si mama, guro eh. Si Mama, yes. Si Mami Michelle. Perfect. Mami Michelle by Kin, good morning. Good morning. Again, actually, dyan, itamyawan ko lang taliwal kagina. Kaya dapat imayuhon kung pagtamyaw. Dapat yun with expression. Ang Japanese, oo. Dapat ang Hindi facial pag expression. expression, oro-oro. Dapat may facial expression. Kami live on cam gadaan. Yes! Liwat action dyan! Ohai gozaimasu! Oton jabyo medito Reiko Kikuchi. Reiko Kikuchi. Kami no megomigare masione. Na siya. Yes! Good morning! Happy birthday, Reiko Kikuchi! And God bless you. Okay. Yes, of course. Enjoy your day! Enjoy See your you soon! day. See you soon! May plano? Balok action dyan, barato sa buong plete pa Japan. Japan. Yes, bala, may tag 600, may tag I 900. saw it. Galing kay, basta Tinanong iswab biyahe. ka pag abot to, ang bakasyon mo, igo ka lang nag-quarantine kag puli, basta mo na. Dumama mo na. Kag wala, gid yung biyahe, di ba? Kaglain pa na si Digto ko pamalatnan. Alakala, ibo hindi lang. Di So, pala. pauwi na lang ko diyan ay sa Philippines. Yes. Kay- Good morning kay Sean Patrick Tan. Good morning sa mga baan na sa Facebook group kay Angeline Barrera. Good morning kay Justin Andales. Good morning sa kay Franceline Herbolario. Good morning sa inyong tanan. Sa mga nag-monitor karon nga aga sa itong pangalagad. Yes. Kay Dina Decripito, good morning, always nag-monitor sa Barangay RSB La Carlota, ne? RSB La Carlota. Yes. And speaking of RSB, good morning kay Ma'am Diana Kabalatungan. Yes. Bongga. Good- Sa kabalatungan, nambos na balatong, kabalatungan. Good morning Diba? sa RSB sa likod na DSB sa Pontevedra. Good morning kay Kit Martin de Paula. Yes! Very na siya. Oo, very alam, smart yes, na bata. Very mascom. Yes. Sige. Adfe Caceres, good morning. Thank you. Good full energy kita sa buong connection dyan. Yes. Of course, kay Friday. Standby mga kaksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Tag sa ato niyo balita international, ginumpisa na sa Russia ang pagbakuna sa coronavirus vaccine sa mga volunteers sa Moscow. Ginpahag ni Deputy Mayor Anastasia Rakova, ginpatigan ang pagbakuna sa mga volunteers sa klinika sa capital. Ang Sputnik V or Sputnik 5 ang ginpondohan sa Sovereign Wealth Fund sa Russian Direct Investment Fund. Ginhimo ini sa Gamaleya Research Institute sa Moscow sa koordinasyon sa Russian Defense Ministry. Sunod sa Moscow City Government ng 40,000 ka mga tao gikan sa capital ang makabaton sang duha ka bakuna nga may 21 ka adlaw nga interval. Kagkaroon sa balita naman sa patag sang negosyo. Nagsulod sa kasugtanan ng Globe Telecom sa mga independent tower companies para makapatukod sang 900 ka mga common towers sa naglain-lain nga bahin sa pungsod Pilipinas. Sa tion nga matumod na ang mga lugar, ginpayag sang Globe nga magapadayon na ang pagpatukod sa mga cell sites. Damlag lang nakigsugot ang Globe sa Aboitiz Infra Capital Incorporated, ISOC Edotco Transcend Towers Infrastructure Philippines, kag ang CREA o kung CREI Philippines, kag Frontier Towers and Associates o kung FTA. Madumduman ginaduso sa Department of Information and Communications Technology o kung DICT ang paggamit sa mga independent tower builders agud mas mapadasig ang pagpatukod sa mga cell sites agud mapaayo ang network service sa pungsod Pilipinas. Kag sa ito naman nga foreign currency karon nga adlaw ang US dollars yada sa 48 pesos and 59 centavos. Samtang Singaporean dollars naman 35 pesos and 49 centavos. Kag ang Hong Kong dollars naman nagadangat naman sa 6 pesos kag 27 centavos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action John, kabalo ka naman nga nagbata na si Colleen Garcia. And ang name sa ila baby girl si Amari. Ang iya bana by the way si Billy Crawford ha. Billy Crawford. Yes, kay basi bala lain-lain ang So sa iya nga Instagram post, damo sa mga artista actually nga nagpalambot sang pagpanamyo kag isa na ko da. Nag-artista. Yes.
artista. Yes, correct action dyan. So, muna, greet ko siya, of course. Wow! Yeah, congratulations. Ano mo greetings sa iya? Congratulations, cool. Oh, Cool. cool! Kaya ako lean. Di ba? Very cool ba, no? Yes, pero ka cool lang yun siya. Yeah. So, congratulations sa election dyan, ha? Ni Billy Crawford. Ilang baby girl, cute. Cute Kag, ko. ano siya election dyan? Nagbata siya sa ilabalay lang, di ba? Kag, Pero ano tawag sa- sinama? Do ka, water birth? Na water something. Oo, may nakita Mambago ko- ko tani water therapy. Kalay. Water, sa tubig siya nagbata. In short, Yes, no? do ka water birth. Amo na subong usually kakitaan ko gid. Gani. May nag-comment nakita ko sa ilang convo nga ano nga tawag diyan sa sahi sang birth pagbata ko ni Oo, Colleen. process. Process hambal sang nagsabat home based. Home- Ay kalay. Kaya meron, office base, Kaya meron Kasabad. Kasabad. Ay, hindi hospital based mong. Oo. So home based ko na. Pero Kaya ano kalay. siya, though, pool lang din siya, no? Oo. So, mo nang kakakitaan ko kay mas hapos na ako kag less pain ako na action dyan. Nga kay tubig. Oh, ambot lang. Wala ko bika-try pa. Pero soon, kung Wow. mag-baby ko, Hindi gusto nga. Oh, May kita kapahal ako, no? Dumilawagon ko nga nga daw. Sige na, sige na. Kasi mahal Sige ako, na. no? Ambalanta na. Pwede mo lang sa labador ko. Nga dako, no? Correct. Sa sports, ginkanselar na ang Asian Football Confederation ang kung ginkanselar na sa Asian Football Confederation ang AFC Cup 2020 bangod sa coronavirus pandemic. Suno kay AFC President Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa nga ang concern sa ila kaluwasan sang tanan mo ang mas ginpakamaayo gani ginkanselar nila ang among nga torneo. Umpisa pa sadtong Marso kanselado na ang mga hampang kag natalana kun tani ini nga padayunon subong nga bulan. Karakip man ang AFC Solidarity Cup kag AFC Futsal Club Championship UAE 2020 sa mga ginkanselara. Padayuno naman sa Setyembre 14 ang AFC Champions League nga una na gintalana sadto pang Marso sa pungsod Qatar. Balita espesyal! Alright! Energy! Good John! morning! Paano good morning, babe? Good morning! Yes! So, wag na siya dapat. Bawga, balita Wow, special. balita. Gamamo, ginang effect ni JM. Gani, kita ko lang kagapon, tumig sprinkle. Yes, nga balita special. Kumbaga, Bongga, kung sa ice cream na may special, asa ka may sprinkle. Yes, action dyan. Oo, amo na siya. Amo na siya. Yes. Ano na siya, ano? Kumusta lang kay Action Boy? Kumusta ang US? Yes, oo. Mangkotonta siya karon i-video call to siya. Wow. Video call. Sige. Sige. Sa aton yung balita special subong adlaw. Ari bala action dyan ang mga nanisari nga sahi isang palad. Nan. May Ay, tawag mala. na siya action dyan gali. So, ang una action dyan, ko ang imo kuno palad, nga, ano ganing magaspang gani? Garas. Garas, kag, gagmay, garas na, gagmay pa, gabi na. Nga description. Wala siya dyan. Lamig ko bala do ka, hindi gagmay nga term. Poktol, do ka poktol lang ang Ano ka guaya. tayo sa poktol, lagi dyan. Pero sige na lang, do ka muna Dito siya. sa reality ka, mo yung Oo. gamay. Oh, garas nga, puktol. Poktol. So, ano na siya action dyan? Ang tawag sinagali nga kamot, earth hand. Earth hand. Nan. Kaya ini ko na action dyan, kung may uyatan, ini ko nga matao, kung may amunis sila ko nga kamot, kung may ginauyatan sila ko nga bagay, wala action dyan, wala na gidya ginabuyan, tub-tub hindi matapos. Ang babi manilhig. Tub-tub hindi matapos. Kung wala kanya katapos, Tapos sila manilhig. panig, hindi ka nila pagbuyan ng city. Mga workaholic. Yes! Ang mga action dyan. Kagang iniman ko ng mga tao, mga ano sila ko doon, mga meditative, introspective, kag may kalidad ang batasan. Wow, kay feeling ko sila ni mga tao nga sige na obra. Pisan, guro no, nan, earth hand. Earth So, hand. i-check mo dira kung ano sa imo mga kamot. Hindi So, pa far, mako hindi man earth hand. puktol imo kamot. Hindi pa no? mako earth hand. Hindi man, Hindi pa. okay. Pero basi dumikilala ko nga do earth hand. Ngara ka kilala. I-greet mo siya karon. Hindi na ba sila maligwak ganun. Kalain. So, ang next action dyan, kung mayara ka naman kuno dako nga kamot, nga gapalaba, ikaw kuno ang ginatawag nga air hand. Intellectual ka kuno action dyan, kag abtik ka maminsar. Sabi ko, abte ka kamot. Ay, kamot, turns na na
Dako ka Kamot ba? lang. Abtek ka, maminsar. Maminsar, amo Okay, na basta siya hindi gali. ka abtek kamot. Oo. Kaya di kung dako nga daan, mag-abtek kamot, kinilapad, hapos mo lang kwaon mong. Oo, kapag hindi mo na ibalik. Delikado na siya siya. Magsinig ka dako, mo doon lapad siya. Oo, Lapad. naman na siya. Di ba meron mo na, nga do kaya sa kupon, imuguya, no? Oo. Meron mga kamot niya mo na. So, palaba nga dako, nga kamot. Feeling ko mo na guro mga basketball players. But lang. Kay like sa Kawhi Leonard, Oo. lagpad-lagpad nila kamot nga ang bola kis Oo. iigo lang sa kamot nila. Kamad lagko mag-isling ang mga Oo, tao, kamad di lagko ba? mag-isling ang tao, abi. So, ang tawag sa action dyan, air hand, ha? So, next naman, ang makamot naman ko nung gagmay, tapos oblong, kung action dyan ang palad, gapa oblong. Ang tawag naman sina fire hand, di ba? Ano kabongga lang yun, no? Ang may mga tao ko nga may mga gagmay nga kamot, ang kalabanan nagahandom sang dako nga bagay. Okay. Nan. So, may mga gagmay kamot, kagapa-oblong, sila ni ko na ang magapaminsar, sa, nagahandom sang dako nga mga bagay. Ano Pili mga ka dako nga bagay? Action dyan, man. Dako nga bagay. For example, mangin manggaranon sila. Kaya di ba, oblong is dako na. circle. Di ba? Perfect. And it Amo na represents kwarta. Oo. Buga-buga Di mo, ba? circle. Di ba? Kaya circle, money. Di ba? pala. Di ba kung mag-New Year, dapat ka na masuksok ang mga polka Polka dots. dots. Di ba doon mo na sa lagi nang utangot lang ni mong. Kaalam niyo si Ibo in fairness, kaswerte sa mga estudyante mo. Agapol mo kawa. So, ang last action dyan, ang palad naman ko no, nga laba siya, pero flexible. Okay. Di ba, meron kamot nga mabalik-balik, Oo. no? Mamamo na. Ikaw ko nung ginatawag nga water hand. Ang ini ko nung mga tao, action na John, sila ni ko ang may mabaskog nga visual kag highly institution thinker. Hindi, balay mo mag-visual nga pwede mo tiyogo na kamot. True, di ba? Ako ano ko man, karon ko lang si sahod ko ano ko, kay basi bala lang alang, ta di ba? Basi miyara ka da. Basi sa puktol ko to bala ko. At least pisan ko ya, di ba? Pero okay, ang nami ako tong ang fire. Ang fire, nami ang katas ang fire Kaya kay dito oblong gani. siya. Ay do ka ano Pero ganiyan. successful. Do ka mo ni siya do. Kumbaga sila ni guro mga tao nga kung ano ilahandom malabot gid nila. Gapamatay sunog, fire. Wala siya. Oblong, ang firecrack, oblong. Sige, action dyan na. Sige, agad na. Ako na siya? Mo na siya, guro. Okay na? Oo, mo na siya. Okay na siya. Kaya galala po ito sa time. Nuwagan mo pa. Igalata ka rin na siya na. Yes. Sige. May greet ka pa da. Good morning kay Ma'am Trixie Ibosio, Idol Aksyon Jan Diaz, ga-monitor ko ka sa gwapa Dorel Cabato. Abawa. O si Megata Christian Vilera, Aldran. Wow! Ara siya nagpamati. Japan man na. Japan. Pero siya subong, diba? Sa subong, oo. Good morning, Landa Aldran Vilera, sa Oo. Victoria City. Good morning lang kay Renzo Martinez, naga-monitor ni Renzo yes! Martinez. Hello, Sir Renzo Oo. Martinez. Good morning rin kay Aljan Velera. Ayun ba? Sige. Mga kaakson, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:56. Kag inyo nabatian na nagapangunang mga balita lokal, national, international, sports, entertainment, kag balita espesyal. Dari sa Aksyon Balita Morning Edition, karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 11, 2020. Mga ka-Aksyon, 105 days na lang antes ang Christmas Day, kag 112 days na lang before year 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Arte Hupon. Saluwat kami inyong matag balita. Aksyon Dorel Cabat. Ako naman Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.